May mga ginbunag sa kalibutan nga may problema sa heart, kag ginatawag ini nga congenital heart disease. Ang iba naman, acquired. Buod silingon, nakuha mo ini bangod sa imo nga ginakaon, lifestyle, kag yara na sa inyo nga genes. Dako gini nga factor ang aton nga lifestyle, diet, and ga-contribute gina ang genetics. No? For example, sa family niyo damo hypertensive. May chance ginaya nga sa ulihi, magiging hypertensive ka man. Pwede man nga sa family niyo may history sa mga coronary artery disease, sinambarado nga ugat sa korason. Pwede ka na matabo sa imo. Kag bisan wala ka sa family history, pero ang imo lifestyle, ang imo diet, sedentary ka, wala ka gagiho, wala ka siya exercise, bisan wala ka family history, pwede gina matabo sa imong hypertension, coronary artery disease. Para naman sa mga ginbunag nga mayara na daan sa congenital heart disease, ini naman bangod sa genes o kung sporadic. Buot silingon, wala ini sa genes pero nagka-problema lang gid sa heart. Pwede na siya nga sa family history nyo mayara gid na iya, may mga pakaisa ka, may mga relatives ka, may problema gid man sa heart na congenital. No? Another cause, actually it's also common cause, is sporadic. Buot silingon sang sporadic, wala history sa family nyo, gakatabo lang gid na siya nga may mga congenital anomalies. No? Kay samtang ginabusong ka, no? Kung ga-develop ang baby sa sulod, damo sang pwede matabo. For example, may na-expose si mother sa amoning nga substance, so pwede magka-problema sa corazon. So sa mga gabusong, very important yun na ang exposure ninyo sa mga substances na pwede magka-cause, avoid sa mga exposure sa smoke, no, alcohol, actually any chemical pwede maka-affect sa baby. Pero may mga tests nga pwede ipaidalo ang isa ka iloy para may baluan kung bala si baby ang may diferensya sa heart para makapangaman nga daan ng mga ginikanan kag ang ini nga mga tests readily available sa Riverside Medical Center. May ara kita na sang available sa Riverside ang fetal nga echocardiography, ang gaobra sina ng pediatric kid nga cardiologist. So may ara ta na sa Riverside available na yun obra ta na in utero pa lang, sa tiyan pa lang ang baby, makita na iya heart. Okay, so if may problem, as doctor said, makapangaman na ta. So makahambal ta nga dapat magbata ka mo sa tertiary gid nga hospital, amo na. So maka-prepare na si mommy kag si daddy in case amo na. So other than that, may ara man kami syempre mga screening ng mga mga packages sa NICIS. Or may ara kami basic heart screening package 1 and 2, and then may ara pagid kami comprehensive pagid siya, so may additional tests pagid na siya nga ginaobra for a more comprehensive nga screening sa heart. So anyone can avail man sa ina nga service. Ginasiling mas ang iban nga ang mga lalaki amo ang mas prone sa heart disease, pero patag ni Doc, ini bangod masami ang mga lalaki amo ang may mga activity kag lifestyle nga mahimo magresulta sa problema sa heart. Ulang taon naton, sino bala ang palainom? Sino bala ang permiga sigarilyo? Diba? Most of the time, mga males, lalaki. So, by that virtue, expose sila sa mga risk factors nga na. Ang budlay naman niya sa mga babayi is that mas madamo sa ila ang asymptomatic. Buot silingon, may problema sila sa corazon, pero sila na yung most of the time, ang wala ang may ginabatsyag. So that's why, importante na siya ang mga screening tests naton. Kaya hindi man abot silingon nga why ikaw may ginabatsyag, wala ikaw problema. Para at least early pa lang, mabalaan na kag matreat na. Pero sa panahon subong, daw patas na lang ang kadamuon sang lalaki kag babayi nga may problema sa heart suno sa kay Doc. Gani importante nga makapatest para mahibaluan kung okay ang imo nga heart. Sa Riverside, mayara man sila sa 24 hours nga monitoring sa blood pressure para mahibaluan kung ang pasyente taas gid man ang blood pressure o kung nagataas lang kung kada kita niya sa ospital o kung sa isa ka doktor.
Sa adult, subong mayara na sa Riverside sang ang ginatawag nga ambulatory nga BP monitoring for 24 hours na ang BP mo i-monitor siya, especially sa mga adults nga mga nagka-suspect nga may hypertension sila, ang doktor nila ga-suspect nga hypertensive sila, or ang iba naman niya gataas lang balang BP, may white coat na bala nga syndrome nga kung ara sa hospital or amo na gataas ang BP. So if ara ka sa balay, normal man lang kuya doktor mo na. So if may 24 hours nga BP monitoring ka, madala mo siya sa balay mo, you do your usual activities, and makita da sang imo own sang doctor mo eventually after na sang test kung ano ang trends mo, kung may ara ka man gid hypertension or wala. And then other screenings for mga arrhythmias, mga irregular nga heart rates, may ara kami 24 to 48 hours pagid nga ng Holter monitoring naman na iya. So, bali ECG mo naman na iya, electrical conductivity sang heart mo ang test. So, other non-invasive nga mga procedures, mayroon kami ECG, ang regular resting lang, to the echo, and may stress test man kami sa treadmill. Ang Pebrero, Heart Month, buwan ng pag-ibig. Gani take care of your heart, hambal ni Doc. Healthy lifestyle kag insakto nga diet para likaw sa balatian kag hindi pagkalipatan ang regular man nga check-up sa imo nga doktor. For more inquiries sa mga test para sa heart, i-contact lang ang number sa inyong screen.